sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mga mga kaksyon, alas 8:01 na sa aton sini nga pagpangalaga. Daligid lang kami ara kita sang flash report ang aton sini nga patrol. Aksyon Radio! News Flash! Report! Mayara sang isa ka shooting incident, we have Action Eden Abuso Patrol. Action Eden, good morning. Good morning, Action Drying, no? Nag-kuhan kita subong, nag-biyahe kita Action Drying, no? Bangod may naglunta naman ng isa ka shooting incident dito nga sa bahin sang Sur, Action Dry. Kundi, pagpado, isa diri ka pulis na assigned sa Intel, Action Dry. Pulis na naman? Kahit initially, nag-jogging ni siya Action Dry sa bahin sang Barangay 1, sakop ng Banwa, San Pontevedra, sa reclamation area. Kaga hinali na lang, may nagpalapit kuno si Action Dry nga isa ka persona. Gilayon ni giluthang ining si Staff Sergeant Aldefonso Kasugod. Kaga after sang pagpangluthang Action Dry, may nagahulat ginaligar nga may nagahulat nga motorsiklo dito man sa ulunan nga bahin. Kundi natabo ining insidente sa pagpangluthang. Kaga nag-exit man dayon Action Dry. Pero subong ining biktima pagindala sa Bago Hospital kag wala pa sa pinaka-latest man nga medical bulletin sini. Pero suno kay Captain Hansel Lumandas nga mong hepes sa Pontevedra PNP. Initially Action Dry igo ini sa ulo ang naangkon man sang biktima. Sa karon padayon pa man ang pursuit operation sa aton sini kapulisan bangod mga alas 6 gid lamang sini nga aga Action Dry natabo ang ining pagpangluthang. Mabalik kita karon Action Dry, no? Kung makalambot na kita dito sa area man kag makakuha kita sang dugang pa nga mga detalye. Para sa flash report, Action Eden Abuso, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Bantayan karon dugang detalye sa niya sang shooting incident. Las 8:03. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginabalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Time check. Padayon Aksyon radyo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:09, maing aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Sa malabutan sa aton sining nga pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Subong adlaw yari na kita sa Martes, Disyembre 22, 2020 na kita. Aksyon Hotline. Talos nga magpangalagad sa sining nga sining nga programa Aksyon Hotline sa ngalan sang regular nga anchorman. Aksyon Art Hupon ini naman sa Aksyon Brian Morden of the nakita Top 9:15 sa paghatag sa inyo sa mga bag-o nga mga balita, information kag iban pa nga dapat naton pagadiskusyonan. Aksyon Hotline. Pahanomdom sa aton sining mga kauturan mga kaaksyon, subong nga adlaw nagapabilin gihapon ang Negros Occidental syudad sa Bacolod sang General Modified Community Quarantine, meaning GMGC kyogyapon kita or Modified General Community Quarantine. Antaran nga mga strikto nga health protocol dapat naton pagasundon so that mapadayon naton, masustiner naton ang pagnubo sang numero sang kaso sining COVID-19. Aksyon Hotline. Simple man lang aton nga ginapaayo or ginaayo sa inyo, ginaayo sang gobyerno
para nga mangintayuyon na ini kag makabalik-balik na kita sa normal sa palaabuton mga kaaksyon. Ano balang mga hulohambala naton subong nga aga sa aton sini nga pagpangalagad karon dugay-dugay check naton dayon ang patrol sining isa ka flash report, isa ka pulis iya ang ginluthang sini nga aga dira sa Banwa sang Pontevedra. Kag sa probinsya nga balita iya ho daw ga sulusadya iyang kinasuhay dira no sa probinsya batok sa mga ginpang terminate iya nga mga abogado kag nag-file kaso kontra sa kay Governor Eugenio C. Lacson kag iban pagidra nga mga abogado man nga nagapungko subong mga kaaksyon. Daw naga-reit sitwasyon subong sa probinsya no tabo man pero according iya sa abogado man sang probinsya siya ibasura man gyapon ang kaso. Samtang agiban pa nga balita diri sa local check naton karon kumustang presyo sa mga prutas, kumustang presyo yasang karne, mga ham nga ini nagapanguna nga balaklon sa siring palaboton niya nga Pasko kag bag-ong tuig mga kaaksyon. May pagliwat gid bala nagbrato kay do hindi bakal masyado kay kunuhay ang iban duway naganagin mag-celebrate mayo kay hindi man katipon-tipon gid. O kon nagtaas ang presyo, no? Ina ang aton hibalon. In fact, kagabi pa lang may initials na diri, pero may pagkambyo-kambyo ina mo, no? Ang papresyo sa aton siri nga mga negosyante para makaginansya man. Kag diri sa Bacolod, ginapanomdom nato ang aton si makoturan ngati ina balang halong gid kita no sining sunog bo sining nga sinmanaw purting nga sinunugay no daw asod-asod gid ti gahinampot pa kita daan sa Pasko bagong tuig pusunugan kay mo iya dito kay mo mapaskwa iya sa evacuation center or dira sa pamilya mo mismo lain gid ya magpaskwa kag mag bagong tuig ka nga sa imo gid mismo sulod puluyan mo ti sunugan ka way kabilin sa mga gamit mo dira ahay kaluluoy man duway ka na ni gana gid magselebrar mag-inamos ini no? So maghalong gid sa mga utod naton mga kaaksyon las 8:12 na antes pa naman ang tanan mga kaaksyon maglugayawon kita sa balita nasyonal bao ti Aryo ang pinaka the best pagid nga regalo subong para sa amon diri sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga mga tagpalamati ining pagbutang sa Aksyon Radio subong numero 1 nga radio station diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pero kinanglan basahon tagid ini no? This time guro action hands hindi na taya pwede maghambal nga hindi kita number 1 kay ho numero 1 na we are number 1. May basihan no? Numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod sa resulta sang 4th quarter survey sang Nielsen sa bilog nga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang isa ka global analytics and data analysis nga kompanya nga nagahatag sang kompleto nga pananawan sang publiko sa top AM radio stations nakakuha ang DYEZ o Aksyon Radio Bacolod sang 40 gidya 40.10% radio station share mga kaaksyon. Grabe yan no? Ang radio station share amo ang kanamuon sa managapamati sa isa ka istasyon sa duman nga oras sa tanan nga mga radio station sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagpanguna ang Aksyon Radio nga may commanding 40.10% radio station share mga kaaksyon. Are pagabasahon ta diri suliton ko ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod 40.10% number 1. Nagapangunawa diri ang WB Bombo Radio Bacolod 38.70%. Ang pangatlo diri amo ni ang DYHB RMN Bacolod may 14.50%. Ang pang-apat diri amo ang DYSB naman Super Radio may 4.70%. Pang-lima diri amo ang DYKB RPN Bacolod may 1.30%. DYRL Abian Radio 30 or 0.30%. Kag DYVS Sweet Voice of Salvation 0.20%. Amo na siya ang pang-pito
mga kaaksyon. So 40.10% ang amon sining nakuha nga share sang tagpalamati mga kaaksyon. Sa pihak sa mga pagtilaw, padayon nga nagapangalagad ang Aksyon Radyo pinaagi sa pagpalapnag sang matuod nga balita. Impormasyon nga may basihan, komentaryo nga nakasentro sa interesang publiko. Una sa kompleto nga balita, una sa aksyon nga may pag-ulikid sa isig katawo. Ang DYEC Aksyon Radyo Bacolod sa sulod sa masobra 5 kadekada ang magapadayon sa pagtuman sang responsibilidad sa pagwaragwag nga patas. Wala sang may ginadampigan kag para sa kamatuoran gid lamang. Madamo nga salamat mga kaaksyon, padayon ang pagsuporta sa istasyon halin sang una tubtob subong numero 1 sa gihapon. We are not only the best, we are incomparable because we are number 1. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Amo na ya, no? Salamat gid, no? So guro ang ato ni guro nga kwan, no? Sa ako lang ino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, number 1, Aksyon Radyo. Pwede man Aksyon Dorel, no? Amo na iya, no? Halin sa akon mismo, no? Halin sa staff sa Aksyon Radyo, kay manager, station manager no na magbanwanay, kay News Direct Action Rex Cantong, no? Sa news team, sa technical department, IT department, sa admin namon diri. Tanan-tanan, kag syempre action hands sa mga tagpalamati naton, kakapoy bla action hands sa giwakal blang way megapamati si mo daw daw lain ulo ka na. Kaya nga agin testingan ko na action doors nga na nag-live ko bla sa akon nga account, tapos ang galantaw si mo isa duha, ay inuntat ko to ko daw ano maning. Ako lang bla yan, nablang galakat-lakat ko bla sa dalan, tapos ma-live ko di bla sa traffic bla ako na akon nga account mo Brian Morden. Galantaw isa, duwa, tatlo, apat, lima, doon ko nakasubo maniman. Yung dulaon tani, usik-usik lang battery mo kag data mo. Pero kung makitaan mo nga nagadinumog ang nagapamati si mo sa live man o kon sa radio man dira, bisan mag-inadlaw pang inistoryahan na, di mo? Doon hindi ka mag-untat kay maganahan ikaw yung action hands. The more nga damo gapamati, the more man nga gapanamit kami sa paghatag sang matudtod nga balita, information hindi bias kag para sa kamaturan. Inabalang ko may nagreklamo, dapat tawagan mo gidyang concern. Kung hindi naman malambot subong pabuwasan hasta malambot gid, pero hindi man na namon sila ma-please gid, hindi man namon na force na sila. Kung hindi sila magsabat portante gin lambot namon. Inabalang hindi bias gid nga pagpresentar. Salamat gidra sa inyo padayunon taning pagka numero 1 naton. Iniya subong ya taas noo. Doon din natin maghuya. Galing kay bisan way pang sunu-survey no masina gumanya action Henry no. Kadto ka sa mga areas bala. Do puro naman lang yung Aksyon Radyo ang batian mo da. Subong kay may tatak pagid na dugangan pagid iya. Salamat gid no. Una-una yes o tsakto ginama si ma'am ga-text aton sa basway ginakulbaan. Kulbaan man ko kisa gina pangikog-ngikog lang. No. Una-una pa aksyon ekwan inang tawag naton nga inang serbisyo lang amo lang ng amon diri no. Salamat gidra sa inyo no. Saludo kami sa mga tagpalamati. Saludo kami sa mga tawo nga wala gid untat nga palabot sa aton diri sang ila sinisuporta. Last 8:19 Action Radio, Philippine Standard Time. Dungagan ko na karon no? Dungagan ta na karon. Anyways, ang pinakadako nga balita sa gihapon nga ginaistoryahan, humalin nagligad nga adlaw tubtob sini nga mga tinion mga kaaksyon. Ang nagluntad iya nga pagpangluthang sining isa iya ka pulis didto sa Tarlac mga kaaksyon sa diin nga nagpatay sang duha ka persona gid no. Bausus ko grabe man niya. Sa diin si Presidente Rodrigo Duterte kagabi mga kaaksyon. Kundi may ara sa sang simanal iyang nation or address to the nation niya na or nagagwa sa television kag nagahambal labi na gid sang sandukot katama ang COVID-19. Kagabi isa sa mga topiko nga sinigin address gid amo ang pagpangluthang sining isa ka yawa guro klase pulis ni. Si Police Staff Master Sergeant no?
PSMS mo. Junel Nuesca. Ginlutang niya diri si Sonia, ang Iloy kag si Anthony Gregorio. Ano ni magtiya ni sila action doors? Do din ako ka mag-Iloy, no? Oo. Mag-Iloy. Oo. Pinangluthang niya ini nga daw hindi man dapat gid pagluthangon. Ang Iloy gani kun akig kagid bisan tamparuson mula ni hana gani matulog na nimo. Now, si Presidente Rodrigo Duterte napanganga siya gabi. Habal ya grabe ka brutal sa ginhimo sila nga pulis, no? Siya, basi may balatian ini sa huna-huna. Hambal ni Duterte, diri mga kaaksyon, hindi na dapat pagpalipason pa. Hatagan gidya sang matudtuod nga hustisya ang kamatayon sining mag-Iloy. Nga wala gid sang kabilinggan nga kamatayon bla, no? Way gidya kara dako nga rason gid bla, perti ya mo. So, tisuro kay Presidente Rodrigo Duterte, padasigon, kaghatagan gid sa nagkaigo nga pagtamod ini ang kamatayon sang mag-Iloy nga nagtublag sa bugos nga Pilipinas kag bisan pa sa iban nga pungsod. Perte, naka-isolated malang nga case gani kiti mo, iyaman to personal na to nga problema. In fact, may ara gin man sila sang dalom nga ginaawayan ining magpamilya. May away duta ni sila action hands sa madugay na nga panahon. O galing, duway gid guro sila nag-ayuhay hasta naglabot sa punto plus nga ti pating bata sang pulis din na intra na diri sa sining problema nga ini. Sol sang pulis ti kabata pa man eh. Pero may dalom kag may husto nga panimuot di ang pulis nga si Nuesca eh. Ginsumay naton diri ang iya sining nga mga kaso gani makaksyon na tingala kita sinigani mo. Kay ang kaso gali sa sining pulis nga ini sa pagkadamo na. Sa pagkadamo na. Imagine mo na 2010 may suspension siya gani nga 10 days gani sang 2010 mga kaksyon. Sang 2013 may administratibo nga kaso man siya grave misconduct mga kaksyon. O dito sa Metro Manila kuan yun ng 2013, no? Pagka 2014, may ara pagid ang kaso, yagid nga grave neglect of duty naman gani naman, no? 31 days ini nga suspension man. Meaning kasalawayon, gini klase police gani. Sang 2016, ining si Nuesca makaksyon, serious and neglect of duty na naman, failure sa pag-attend sang court hearing sa prosecutions, witness ini siya sa isa ka drug case mga kaksyon. So may kaso na naman siya nga neglect of duty na naman. Ang pinaka mga bugat niya nga kaso diri last 2019, no? 20 last year lang may kaso siya nga grave misconduct, homicide action hence. Sang 2019 gihapon grave misconduct mangyapon homicide nga kaso. Kadamo-damo gali sa mga kaso ni tingalat ang ara man na sa gyapon sa pagkapulis niya. Damo ang nagkondina sining nasanbit yang pagkahitabo mga kaaksyon. Pwerte yang may nagaapin pas pulis. Ti normal ina pamilya nila gurga paapin, siyempre pamilya nila. Normal may gahambal to nga alangan hindi magpagtirohon sang pulis kay porte ang baba sang Iloy. Hambal nila subong gani ang kanta kuno subong nga tuig kuno I don't care do mo di ko balasan tono sa action dorel sa do kanta man ni Vice Ganda. Damo na bla no? May ara pag ito nagahambal nga ang pulis turista hindi naman tana pabor sina. Kay siya man to isang gahimo sini ang kapulisan tahalos tanan guro 99% guro halos pulis mga matarong pila lang ni 0.1 lang ni guro mga amo nga pulis nga mga kukurto utok guro. Pero nga ton diri nga issue this morning amo ni. Ano gid bala ang roles and engagement sang isa ka pulis on how to handle sang ilang sining personal nga service firearm bali? Paano ka mag-usar sini action hands? Amo nang pamangkuto ng although may ideya kita sini nga once gani ang pulis ara sa mga insidente abi
nga may tawo nga nagauyat sang armas kag may intensyon man nga magbato kag magpangluthang, the police iya may gabot na ng armas, nakakasana na yan, preparado na sila, kag ang intensyon to kill nila ara manada, pero ginapunggan nila ng kaugalingon nila as long as nga makaya nila nga makontrol ang nasambit iya nga suspitsado. Action Hotline. Pag hindi ko magabot na niyang pulis kung kita nila nga may person nga armed and dangerous. Ti mag-iloy to, duwag kaginto hangpon to. Ba lang to iyang kakaraw sito. O, kung ginpangamustayan na lang to kag maupod sa barangay, mamistoryahan tani para mazipiran ta ng bakba mo. Action Hotline. Anyways, amo lang ng jutay ko na balaan. Gusto tayo pa-explicar abi kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico mga kaksyon. Kung hasta diin gay bala ang pagkontrol sang pulis naton. Ini a sort of reminders sa mga kapulisan man naton diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kay basing ibanda kung isa di man makontrol bla, no? Hindi man na makontrolar man ang ilang sinikaw galingon. Kung imagine mo hambal to na impito siya kuno. Action Hotline. Di kung dalon mo na sa korte, way ginaya. Paghambal mo sa korte nga impito ka, basi ilampos ang judge sa imong iya siring libro da. Action Hotline. Di way na ginabato ng ulo impito nga rason sa korte iya mga kaksyon, no? Amo ning dapat naton hunaon gid mga kaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, we have Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, may morning dira sa imo kag advance Merry Christmas, Happy New Year. Action Brian, Merry Christmas, Advance Happy New Year man, no? Sa aton nga mga ka-aksyon, sa bugos na katapos ng Australia sa Sulat ng Bacolod, on behalf ng Amon City Director, Police Colonel Manuel Alcano Placido sa atong tanan Action Brian, good morning, mayong aga. Aha, una sa tanan, sir, ya, ako nagapatigid nga ang sala ni Pedro, kay Pedro lang to, way gidlabot si Juan Jose kag Consin o Padira, sir, no? Ini may koneksyon sa nagluntan nga pagpangluthang sining isa ka pulis, sining mga civilian mag-iloy dito sa Tarlac. Sir, mamangkot lang kami, sir, paano gid bala, sir, mag-handle ang aton nga PNP in times like for example, sa insidente o kon kaangay sa tunga sitwasyon, paano mag-control si pulis kag paano ya gamito ng iya sini personal nga gamit abi nga gid issue dira sa inyo, sir. Mamati kami bisar. Yes, Action Brian, una best, klaruhon ko lang ang trabaho ya sang pulis, wala iya sang ontas or wala kami day off. Ang ginatawag, ang pribilehiyo lang natag sa aton para makapahuway ang aton nga mga PNP personnel. Amot at ang presensya ya dito sang ining aton alagad o kung katapos ang PNP sa panikitan, wala to tani question. Kay may reklamo ginman dito, that is why ara ang presensya. Apang Action Brian, ang amon o kung issued firearms kaya sa atong kapulisan, karang kag pwede lang niya magamit during actual police operation na kung sa diin, mabutang sa alanganin ang ginagamit natong dalang nga terminolohiya, imminent danger na delikaduhan ng imong nga kapuhi na kung sa din kinanglan naman nimo yung magdepensa. Pero sa atong nga natabo ya Action Brian, wala gid ako kakita dito sa any imminent danger. Even though nga nag-responde siya, pero considering ang sitwasyon, hindi kinanglan dapat gamitan pang armas. Amo na nga ang BCPO isa gid, no? Sa nagapangayo gid pasaylo, nagakondinar gid kita. Kana tapo dito ya sa Tarlac kag kabay patani, hindi na ini maulit nga kaso na pinagid sa hanay sang atong kapulisan. Exactly sakto ka Action Brian. Ang sala ni Juan kay Juan, hindi dapat nalaygon si Pedro. O galing, isa kami ka-organisasyon Action Brian. Sa gusto kami sa hindi, ang ginambal na to nga damay-damay na to. Eh, pareho-pareho lang kami nga katapos ng Philippine National Police. Yeah. We are wearing, pareho lang kami nga sulob nga uniforme. Amo na nga kadamo sa mga leksyon dapat naton nga i-implementar nga matun-an bangod sa sini nga insidente. Even though nga hindi man naton mapunggan, hindi pa kayo Action Brian, grabe pag ang kalayo sa subong nga sitwasyon bangod sini sang insidente. Kanami na tani sang naobra sang aton nga mga pila ka majority naga-deliver, naga-obra sang maayo, ugaling isang iglap lang Action Brian na alimunaw, tanan na tunaw. Pero again, pinahambal ko, we have a lot of lessons. Mamatong ang sa ini aksidente, ini insidente, isa pa trahedya, kag kami mismo, kabay pa
Kaya pangamuyo ka pa, hindi tama da, hindi pwede. Matabo diri sa Bacolod City Police Office. Kag historically speaking, wala yan sa insidente nga pareho sini nga natabo diri sa atong siyudad sa Bacolod. Based iya sa actual nga video nga nakit-an man sa mga utod naton, ako ay nagin man ko ya sir nagalantaw kay once maghambal kita nga mabasahan naton ya sa balita abi nga gintiro tiro patay daway na kuya gana maglantaw sina kay kuan na do ka brutal na gid bala no. So kabalo kita ginaagi gid man sa process inyi tanan-tanan pero sa amo sini nga sitwasyon abi sir mag-amo tagpila pa ni Ayhan sir ka bulan tuig ag maghatagan hustisya sir man sa inyo panan-awan sir. Action Brian, may ang kaso ara naman niya sa aton na korte. Napaila naman ining kaso na ng double murder case. Ugaling amo na hindi ta naman pabalik ang kabuhi sang mag-iloy nga natiruan. Ang aton niyang kaso depende ina sa availability sang aton mga prosecutor nga nagahandle sang aton mga judges nga naga-render sang ila judgment. What nga pa ilang kaso kay ini wala din sa piyansa kay double murder case ini siya, wala naman sa chance sa action Brian nga makagwa. So, ini nagakahulugan, it could be like sentence, kay wala naman kita death penalty, at the same time, makakakit saya sa serbisyo action Brian. Although ka-automatic na lang yun sina sir, ano? Kaga dito sir, ang iningin pang lotang niya, that's why murder, ini kay wala gid ka laban-laban niya sir, no? Why gid la ka lamo-lamo, although nga inablang ang iloy to kuno do grabe ang bakba do masakit maghambal do mo sa nga sitwasyon pero ti sa mo to sir do ka budlay gito yung natabo sir no hindi gid ko bisan ako do hindi ko ma-reconcile blakon nga nahimo to sa isa ka pulis maybe sir ano man basi hindi man ta ka sigurado no sa paglantaw nyo nakainom siya or basi nakasuyop abi no. May ginaaligar action Brian nga datay nga pag-responde sa aton pulis nakainom not only ang aton ko no anyway may investigation na ginakandak pero may ginaaligar nga nakainom ang inidakpunta ng kulubok sa buga at the same time ginaaligar man nga nakainom ang responding nga pulis. Amo na dyan isa sa nga kita dalang leksyon naton ang aton kisa nga bahalungan taban amo na nga kung isa ini aton dila balakton Brian ka talaga man di. Oo amo na nga kung hindi man kita makambal sang maayo mas maayo pa maghipos na lang kita action Brian. So anyway bisan ano pa nga justify isang katako sinisang pulis dito sa Tarlac, hindi kaya gihapon niya na-justify ang iyang ginuobra. Kung kani dapat nga ginulat na lang iya ka nagtawag man sa pulis, wala niya sa kanya kubra sa amo sito ka brutal yung pamaagi, wala naman nagabato. Wala man niya sang resistance, ibiliw nagalalis, pero ang iyang resistance, hindi kita kinanglangan ng resistance mas action Brian. Kaya nagpalupok yung matut isang buga una-una kag wala gid man sang manaigo sa buga to sir bisan isa sir ano? Yes, muna na ginambal na to na ang pagpakensya dapat ang ginagawa nga maximum tolerance. Maximum tolerance. Ito niya nga mga pagtrabaho dapat nambal na to. Dali gid lang ano kay medyo ga dula-dula si sir. Hello sir. Yes, okay, ara na. So sir sa inyo sir sa inyo sinisanay isang police every quarter, every month, may every week abi may mga lecture kamo da nga a sort of gina-remind ang aton sini ka pulisan sir damo sina. Dali gid lang no maistorya tabilot kay sir medyo nadula kita no medyo kapigaw gid. Dali gid lang action hands basi may istorya mo na si Sir Direction Doors no. Last year alas 8:34 no kay anyways ang nabasahan tato ang nakit-an tagid abi nga tinaimpito or nadala sa emosyon niya may nagpalupok sang buga kasakit sang bakba sang aton si asang ining nasambit yang iloy. That's why nga nadaranan si pulis gumabot sang iya sini nga armas lutang kag puwerte iya action hands mo tumba na gin finishing pa mo no dato lang ang kaakig niya puwerte gid do hindi gid balikan tabi si Sir Pico gadula kita sir balik dira sa imo pasensya gid. Hello sir. Yes, actually. Okay, are goods na sir. Kaya na before kita nadula sir, ang akon nga pamangkot sir, may mga weekly kamo na monthly abi nga mga
reminders, bisang gani guro through cellphone, guro pang remind ka mo always sa PNP naton to follow sa mga rules of engagement, mga protocols ninyo, sir, ano? Do di man ni guro madula everyday, no? Regarding sa mga seminar, mga conferences naton, mga career schooling naton, luwat na yang mga schedule naton nga mga training may weekly kada semana gariman kita sa aton nga mga personnel, ang aton nga mga hepe gina-required na nga mag-review ang aton nga mga police operational procedure. Kag hindi mapiling bala nga ginapabayan naton mga personnel sa ila mga accusation, ila gina behavior. From time to time gina-remind ina sila amo na ginbalik naton ganitong mga demerit system. Nga every time nga may mga kasaypanan na aton mga pulis, automatic ginatagaan, gina-pre-charge naton mga pulis, kag wala yato gina-tolerate ilang mga kasaypanan sa aton nga pagserbisyo. Kung kinapailan kaso, kinapailan naton kaso administrative or criminal, depende sa offense o kung iya nga sala nga naupay action dayan. At least subo nga aga remind tagid ang aton sining mga kutoran nga mga kapulisan, and diri sa aton do so far way pagid man ay tabo nga kaangay sini, so kabay pa nga hindi lang gina matabo diri sa aton kag kabalo kita way man nya nagkulang ang aton sining mga kaangay sa inyo da sir, no, sa BCPO or sa NOCPO man abi nga kapulisan naton sa pagpahanumdom gid as always sa aton sining nga mga kapulisan. Sir, again ang imo sining nga pag-remind again sa mga katapos ang PNP diri sa Bacolod plus ng Negros Occidental. Isa na malang kita taran-taran diri, sir. Go ahead, sir. Maraming salamat sa bayan sa ining kahigayonan nga nakabalik sa diri sa una bes ang Bacolod City Police Office on behalf among City Director nagakondinar, no, kag nagapakamalaot gid kini sa ginobra sang aton nga pulis nga even nagresponde siya. Pero actuation yang inakson nga ginobra hindi justification. Nagakadapat siya na makailan ka, so prisuhon kag hindi dapat makabalik sa serbisyo. Again, reminder sa aton nga kapulisan, every time nga magresponde kita, don't let our personal problem nga magkontrol sa aton, no? Ang problema ta idilin ta lang ason Brian sa panimalay naton. Yes. Magresponde kita, observe maximum tolerance, disiplina, kag gamito ng armas. Kasi ng lanon. Kag kung hindi kita siguro magsalangan nato ng atong respondihan, tawag kita isang tupod naton. Yes. Observe ang basic, back to basic, lakson dahil nga. Observe body skill, no? Kag again, hindi ta pagbutang niya sa atong gamot, no? Kag hindi kita magpadala sa atong institution at isa may mga training kita, from time to time, handa sa atong mga career advancement schooling, para ma-update, ma-upgrade. At the same time, siguro Akson Brian, hindi man siguro malain, na every time mag-responde kita, mangayo kita sa divine intervention, no, mga muyos kita. Iba na ang usapan pag isa ka tao, isa ka pulis, no, nagasakit ka, ay kahadlok sa kasusunod. With that, Sir Pico, sir, madamo nga salamat, sir. Sining aga, mabuhay ka, sir. Good morning. Salamat, Akson Brian. God bless po. Action Hotline. Si PNP Chief Dibol Sinas nagpalayag pa next time kuno di magkuha sang video sa mo sining nga sitwasyon action hands. Di nga kon wala video nga actual nga ini ayhan basi mabudlayan pa magpating publiko sa pagpangluthang sang pulis. Action Hotline. Pero subong may gid sila diyo, no, hindi na ta guro Sir Sinas guro masiga monitor kini sa aton. Hindi na ta guro maglalis pa sa bulo video guro. Tutukan ta kun hato paano tahatagan justice ining kamatayon sa Mag-Iloy ho. Action Hotline. O amo na yang pagkang istorya ti kapulisan naton siya man lang feeling ko do pila man lang ginis la kabilo nga video daw tayog ang huna-huna, no? Amo na hambal naton gani ako na ka civilian kagidman during that time way sa duty abi kon may kadtuan ka nga lugar ka nga isa to pwede mo gitakluson kang armas mo kay nga hindi gina pwede nga biyaan nila na mo. Action Hotline. Pero dapat control. I-control mo gid labi na gid ko nang involved dira pamilya mo tapos kita mong palibot mo do way gid man. Way man gid sa may ginabitbit or ano. Dapat control gid pero kung may pag-abot mo to, ang bata mo alanganin na abi kitaan mo may binangon daw may armas o kung ano na lang nga sitwasyon abi inaguro daw ma-justify pa ka pulis o may sundang siya lang kung nahulaton karong atik bason yang bata ko di ko ako abi. Action Hotline. Tiway gid. Anyway, sige, ang korte na lang ang bahala ng aton pa ino-ino malang ina mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Action Hotline. La sa 8:40 sa aton sini nga pagpangalagad karon dugay pagbalik naton i-police manigyapon involved o dito sa Pontevedra basi nakaplastar atong patrol ma-commercial ako for a while may
Isa ka pulis nga ginluthang sinigid lamang nga aga mga kaaksyon. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Maing aga lang kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, matunaw na lang na ang kaso kung wala gid videohan. Amo gid na wala man gasinggita ng Iloy Action Bray. According na iya sa pulis nga naga-esplikar sa iya sa nga bahin. Araman naga-monitor si Conrado Jr. Baligwas Action Bray, ang investigation body sa PNP may diferensya gid kay damo na tabo tapos kung wala pa na videohan. Base malusot pa siya sa kaso kay nagbato ang bata. Damo na kaso nga nakalusot siya. Gani man, ako na yung opinion. Yes, sir. Si Nong Alfredo sa padapat ginpa-drug test na siya base nakasyabo. Ti laban-laban giguro kay yun ang amo ng imo ka tuition bala do kalayo sa matutuon nga normal nga utok. Hilda Catalogo Vicente. Salamat gid. Okay. Ara diwat. Alex Montesa, good morning, sir. Araman si Sir Baymeng aga bag-o lang tapos pangapi. Wow. Good morning, Action Brian. Congrats, Action Radio. Salamat. Marcela Barcelona, Vivian Valles Lacheca, naga-monitor man. Si George Nollard, naga-monitor man. Jocelyn Libon Dispoho, Bia Jonathan, paurok-urok kami diri sa Hilado Street. Bao, salamat. Lagaw-lagaw kada ba? Mark Timothy Biloso, good morning, Sombray. Always kami nag-monitor sa imo. Thank you, good. Paul Spat III, Novi Valencia Sobaldo. Good morning, Action Bray. Welcome back. Congrats, Action Radio. Kag Action Brian, professional gid mag-encore, mga encores. Wala duda nga number 1. Thank you, good. Merdy Dolido Magallanes, Stephen Magbandwa, nag-monitor man. Morning ka na. Gab-igya po na. Balikon, kwa na ni kon Tuesday lang. Kuan ng part ni sang amon nga work from home kag kuan di sa inang work from home skeletal workforce namon di sa pandemya. Mirna David naga-monitor man. Congrats siling ko gid number 1 naman Action Radio. Thank you gid. Heidi Lopez Bawi Araman. Ipos ni Skol number 1 Action Radio sa amon. We love you all. God bless. We salute you all. Salamat. Elsa Rosales Araman. Jess Asuncion, congratulations. You are second to none. Rona Rehida Traba. Good morning, Sombray. Congrats nga nangin number 1 ang Action Radio. More power and God bless. Elsa Rosales. Action Bray. Morning. Congrats, Action Radio. Bacolod. Salamat. Gid number 1. Dito. Ang Action Radio. More power and God bless. Okay, sige. Post lang ko for a while. Pagbalik naton, dako man nga balita sa Pontevedra, pinulis anay tirahon ta sini nga aga, no? Kay do puro pinulis ng balita to subong. Ako niya Sir Bry, pakastigo ko lang ang adik sa programa sang ARP Guillermo Gimo Clarito dinatuman. Hipos lang ko anay sa current issue sa Give Love on Christmas Day. Damo man taning gusto ta. Aldrin Diamante, good morning. Lily King Araman. I don't care. Sige. Okay. Si Joseph Oria, dapat ang may video kay kung wala sorry ang kaso. Tama, Action Bray. Kung wala itong video, impas. Sige. Ma-commercial lang ko for a while ha. And then pagbalik ko, lotsontang patrol sa isa ka shooting incident. Last 8:44. Pamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako ngayon.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na
sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligal,
orientasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:56. Action Hotline. Maing aga lang kay Madam Fatima Harder. Salamat gid sa pag-monitor. Almira Lim Malazarte. Thank you again. Si Mirari Rilo Taraman sa Barangay Handumanan, naga-monitor. Aldrin Diamante dira sa Cebu, salamat gid sa pag-monitor. Sige, check na ito rabing patrol. Sirimat tiniyon kay ato na to Section Eden sa area mismo, sa crime scene mismo. Siring nga pagluthang sa isa iya ka pulis dira sa Pontevedra. Action Hotline. Sang Domingo ang ginluthang, ang nagpangluthang pulis, subong pulis naman ang ginluthang. Action Hotline. Ay nano nga sitwasyon ini. Sige, si Chon na Natuel Obida naga-monitor man sa Sumag. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, ari nang patrol sa sining nga mga tiniyon na mga ka-aksyon. Action Patrol reports. Action Eden, good morning Liwat. Action, Brylan, ipadikat na sa opisina was ang Chief of Police sa Banuan sa Pontevedra. Diin sa involvado, dire Action Bry, ang isa ka pulis at wala kainay yung flash report nato. Actually, Action Bry, natabuan gali sa insidente. Malapit lang yun sa police station, pero kaupod naton karon si Captain Hansel Lumandas-man Action Bry para naman update sang aton sining shooting incident nga nagluntad diri no subong nga aga. Sir, good morning. Live ka sa Action Radio Bacolod with Action Brian Murden. Sir, ano po yung latest medical bulletin status po ng ating victim, sir? Okay, maing aga sa lahat ng nakikinig, no? So, unfortunately, we have a shooting incident this morning at around 6 a.m. dito sa Barangay 1 sa reclamation area. And ang update natin ngayon is dead on arrival gid ang ating pulis, ang aking pulis, si Police Staff Sergeant Ildefonso Casubol. So, initially, ang gawang tama niya is ulo. So, tinakbo pa naman siya sa bago. So, dead on arrival. Bali, sir, saan po to naka-assign si victim natin? Siya yung dito siya naka-assign sa Pontevedra MTS. Siya yung intel officer ko. Pero taga saan po siya, sir? Dito din sa Pontevedra. Previously, sir, bago nangyari itong incident, sir, may mga sinabi po ba siya sa iyo na may nagbabanta sa life niya or ano pong sitwasyon? Hindi man kami personal na na nag-exchange ng mga problema niya. Wala siyang nasabi. Ang tinitingnan lang namin ang gulo is work-related siya kasi alam naman natin na pag nasa ka sa Intel, you are working with the drug lords, with the drug dealers, sa siya yung mga nanguhuli sa ating mga most wanted, mga wanted persons, even sa mga illegal gambling, nag-implement ng mga search warrant. Yung tinitingnan natin ang gulo na baka lang may nakagalitan siya o may mga kontra sa kanya na ginagawa niyang police operations. Sir, anong oras ko nangyari kanina, sir, at paano nangyari itong shooting incident, sir? Ang info is around 6 a.m. this morning at dito sa reclamation area habang siya po ay nagja-jogging is unidentified assailants lumapit sa kanya at pinutukon daw siya sa ulo. And ang info, may na-lookout pa doon sa medyo exit at doon na riding in tandem na kasama ng ating assailant. At doon na sila tumata. Bali, sir, ilan lahat, sir, yung mga suspect? So, yung assailant tsaka yung driver ng motorcycle. Sir, ganung oras, sir, maraming tao po ba na nakakita, sir, sa nangyari? Yes, and even the mayor nakita din niya daw. Kaso ang assailant natin is naka-bonnet siya.
And at that time, mga 6 a.m., maraming tao dyan sa reclamation area. However, walang naka-identify sa assailant natin. And ang kukuha na lang kami ng info sa mga nakahagip ng mga CCTV, kung may nakahagipan man ng CCTV dyan sa may crime incident. Ilang putok daw po, sir, yung narinig, sir? Ang pagkakaalam nilang isang putok. And immediately naman, nag-respond ng ating kapulisan. Kaya kaninang umaga, nag-hot pursuit operation sila. And until now, andyan pa din yung mga pulis natin na for the possible apprehension ng assailant natin. Saan po yung exit route, sir, ng assailant, sir? Hindi namin ma-determine kung papuntang south, papuntang Hinigaran, o kaya papuntang Antipolo, o kaya papuntang north. Kasi yung reclamation papasok po sa papuntang LTO. Sir, yung na-mention mo kanina, yung CCTV, sir. Diyan mismo, sir, sa pinangyarihan, may CCTV dyan. Ang pinakamalapit daw na CCTV dyan is we will coordinate pa sa Office of the Comelec and LTO for the possible kung ano man yung nagip ng CCTV. Pero sir, I believe, syempre, nagsasama din kayo dito, sir, nung victim natin. Ano yung pagkilala mo sa kanya, sir? Pagkaupo ko dito last sa September, halos siya yung nagtatrabaho sa intel namin. Lahat ng accomplishment sa illegal drugs, sa most wanted, napakasipag na polis. At ipalaliman pa namin, investigan pa namin bakit nangyari yung incident na ito na hindi namin inasa. Before, sir, before siya pumunta dun, sir, may mga nakausap pa ba siya dito? Or may kasama siya dun, sir? Ang alam ko isa, nag-bike siya kaninang umaga and doon nakita niya at nag-libot-libot siya dyan sa reclamation area. And siguro nakita niya si Mayor, nagpanaog siya sa ila-bike, kaya nag-walking and jogging. Nandun din pala sir, si Mayor, sir, ang time na yun. The usual pa ba na ginagawa niya na every morning pumupunta siya dyan? Hindi usual. Ang pagkakaalam ko lang is nakita lang niya si Mayor kaya sa bumaba ng bike niya. And that's the time na nag-usap-usap daw. So, nung nangyari yun, sir, natapos na sila mag-usap ni Mayor? Hindi man actually, gawa sa likuran siya ni Mayor. So, yung sir, yung pagbaril sa kanya, na nakatalikod siya or nakaharap? I-determine pa natin yan sa autopsy kung saan yung tama mismo ng bala. Pero so with that, sir, nung nangyari yung incident, malapit din si Mayor sa kanya, sir? Malapit lang daw. Action Brian, may idugang ka pa nga ipamangkot kay Captain Lumandas. Sir, good morning, Section Brian. Aside from a work relation, abisining case nga ini, may mga personal sa sir nga share man be, may personal kaaway siya, sir, sa inyo pag-intindi dira. Yes po sir, ayan na lang namin yan. Palaliman pa namin yung investigation namin kasi may mga personal sa nakaaway. Pero ito ba first ito ba first time na okay, go ahead sir. Or sa siya? Kasi pag sa Intel, kasi malalim yung ang dami mong trabaho dyan. Yung gaya ng sinabi ko kanina, sir. You are working with the drug lords, with the drug dealers, sa mga illegal drugs, sa mga most wanted natin. Kaya nag-implement ng namin ng mga search warrant, sa mga loose firearms. Kaya yun yung tinitingnan namin, sir, na ang gulo. So, napakasipag at napakabait na pulis ko. I see. Prior ba sa nangyari this morning kay sir, mayroon ba kayong malaking operation na ginawa dyan, drugs man or mga gambling or mga illegal guns, sir? Usually, sir, monthly may kami, may huli kami sa illegal drugs. And usually monthly din nag-implement kami ng mga SW.
Sige lang sir, palaliman pa namin to kasi mga nahuli niya dati, mga previous na arrested namin, may mga connection sa mga natin, sa mga drug lords o mga big time na drug personalities. Okay, sige. Sir, may pila ka bilog kabataan niya, sir? Sining napatay? Hindi gali siya kasal sa lipin niya ngayon, but he left tatlo. Tatlo, sir. Tatlo yung bata na naiwan daw niya. Ay, si ano sir, mga pila pa ni mga edad sir man, more or less, mga kabataan ini? Mga bata pa siguro, no? Yeah. Bata pa gid. Mga pila pa lang si sir gani, sir? Ano sir? Mga pila pa lang gani edad niya sini? 37. 37. Si LD. Oo. Sige, dira lang kita na asta, sir, ano? And good luck sa inyo sa pag-imbestigar sa di kabay pamatagaan ni hustisya. Sir, salamat. Good action, Eden. Okay, thank you. Yes, Sir Brian, si Police Captain Hansel Lumandas kay nagapadayon po man di action Brian. Kay actually pag abot agid gani ara man ang katapo sa scene of the crime operatives action Brian para sa pag-usisa man sa area action Brian. Kay gati ibaloon ta pa karon kung pila ang mga recovered nga mga basiyo o kung ano pang mga ebidensya nga nakita man dito action Brian. Action Eden. Asbi gamay lang kay Action Eden sa Pontevedra PNP, ini naman si Action Eden Aboso, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Sige, grabe no, patay gid yo. Ang nasabit nga biktima aga pa sang banwa. Kon intel kada action hands. Tanan dira ginapanilagan mo. Action Hotline. Amo na karisgo sa trabaho sang isa ka pulis, no? That's why nga kung kaysa inang mahambal man naton nga hindi gid sila dapat basta-basta sa ka suroy nga mag-isa gid lang sila do dapat of the night galing kiti tanan nga oras alangan sagig mo tabid no. Action Hotline. Oo, may mga nalapakan maybe ini no according to the police mismo ang COP nila pero di pa nila matumbok sa sini nga mga tiniyon. Action Hotline. Diway ka to hangpon kay nakabunet ang mga suspect duhak bilog no ang isa amo tong tagluthang ang isa amo tong driver sang ila sini motorsiklo nga getaway vehicle car nila abi or motorcycle nila to kag way nagid kita adayon kun bisan ruta gani don di matultulan. Action Hotline. Sa ila sini nga palagyo mga ka-aksyon ano hindi ito usual galing nga nagaagi to galing kikita niya lang alkalde sang Pontevedra ti nagatamyaw nagmayong aga, siyempre kalkalde na iya mo. Kilala na sila. Action Hotline. Porte mga dimala sang tao. Anyway, sige tulaton tanang investigation sang kapulisan regarding sini kagkwaan taman sa reaction karona, no? Ang pamunuan sang Negros Occidental Police Provincial Office. Kabalo ginalantaw kadamo sa mga nagasuspetso subong siya base mga Asparo units ato. Action Hotline. Oo, base miyembro sang mga NPA, no? New NPA kung anong rebelde dira aside sinati ang mga lords dira kung mga drug lords dira kung anong mga tao ini. Action Hotline. Ate sige, ulat-ulaton tan investigation sa kapulisan di naton pagpangunahan nila sa 9-8 na sa aton sini nga pagpangalagan. Action Hotline. May aga lang kay Noel Amar naga-monitor gid sini matiniyon na dira sa Niagara Falls, Canada. Melvin Piniafiel arama naga-monitor gid sa aton sini pagpangalagan. Mga commercial ko gamay lang. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton,
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Kula, boss, lagi kita sa oras na mga kaaksyon. Good morning lang sa kay Leonisa Elban Buena. Congrats Aksyon Radio number 1 ta. Monitor ko Plaza, Baligya, Tubang, Backup 1. Merry Christmas Aksyon Radio. Bao, salamat gida mama, no? Yes, nabasa ko ng halos tanan ng iban. Sige, karon naman na, nasa aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Aksyon na magbanwa kag talos kita nagpangalagad sa regular nga anchorman Aksyon Art Hupon. Ini sa Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!